Sa number 2, duha ka makatapos ang Philippine Army ang ginpamatbatan nga mabilanggo sa 20 tubtob 40 ka tuig bangod sa pagpatay sa aktivista. Guilty ang ginpamatbat ni Judge Ana Celeste Bernard sa Bacolod Regional Trial Court Branch 42 sa makatapos ng 61st Infantry Battalion nga Sanday Roger Bahon kag Regine Laus alias Ronnie Caurino sa kaso nga murder. Ang duha amo ang gintudlo nga nangamot sa pagpatay sa Bayan Muna Coordinator nga si Benjamin Bailes sa 2010 sa Barangay Suay sa Himamaylan City. Matapos magpalagyo sa crime scene, nadakpan sila sa checkpoint sa Cabancalan City kag natukiban nga mga soldado. Ang isa sa mga nangin abogado sa biktima nga si Attorney Ben Ramos nga katapos ang National Union of People's Lawyer o kun NUPL ang ginpatay man sa 2018 kag tubtub subong wala pa makilalaan ang nagpatay sa iya. Gani para sa NUPL ang ini nga desisyon ang para kay Ben and Ben. Masobra isa ka dekada ang ilang ginhulat para matagaan sang hustisya ang kamatayo ni Bailes. Nagalaom man sila nga matagaan man sang hustisya ang kamatayo ni Attorney Ramos. Ginmanduan man sang korte ang duha ka mga ginpamatbatan nga bayaran sang 300,000 pesos ang pamilya sa napatay nga aktivista.